Ginkumpirmar ni Mayor Sigfredo Bititas ng Carles nga mayara sila sa residente nga nagpositibo sa monkeypox. Sa exclusive interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Betita, ginpahibalo nila paagi sa pamilya kung nakapuli ang pasyente nga nagatrabaho sa isa ka fast food chain sa syudad. Samtang, nagpanugya naman si Betita sa mga pumuluyo nga hindi magkakugmat kag hulaton ang kompleto nga detalye sa nasambit nga kaso. Nagpasalig man si Mayor Betita nga handa ang lokal nga panguluhan ilabi na ang inang mga pasilidad sa tion nga matulid nga nagpauli ini sa ila banwa kag may mga close contacts ang pasyente. Nakaabot sa amon pero the information is not complete. Medyo sketchy, so I do not have the authority to what is the case about. Balita nagikan sa Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matutug nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.